Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 5 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga bulutuan ginpangabay ni Vice Gobernador Ferrer edukahon ang mga estudyante sa coronavirus. Bacolod Schools Division nag-isyo sang preventing measures nga ipatuman agud malikaw matapikan sang novel coronavirus. Baliros nagalaom hindi pagamiton sa mga kriminal ang face mask sa paghimo sang malain nga buluhaton. Balita national, isyu naton karon nga aga. Ginkumpirmar na sang departamento sang ikaayong lawas nga may ginamonitor ang ahensya posible ikatatlo nga kaso sang 2019 nga novel coronavirus sa Pilipinas. Sa Senate Committee hearing, ginpahayag ni Duque, magluwas sa mag-asawang Chinese, may isa pa sila nga gina-verify kag mahibal-an karon nga adlaw Miyerkules ang update sini. Dugang pasang tiglikom nga base sa Pebrero 4 nga datos nakarecord ang Department of Health sang 105 ka kaso sang persons under investigation. Sa diin 90 ang gin-admit sa hospital kag 12 ang gin-discharge. Base naman sa record sang World Health Organization, may 17,391 kagin kumpirmar kaso sang coronavirus sa bugos nga kalibutan. Kag 17,238 ang na-record sa China. Sa karon, ang bilog nga kalibutan aktibo sa pagbantay sa mga airport, sa mga pantalan, epektibo ang mando sa mga kapungsuran, sa mga doktor nga kung maghalin ikaw sa pungsod China, kinahanglan i-kwarentina ikaw para sa kasiguruhan man sang pumuluyo sa tagsa ka mga kapungsuran. Sa karon, China ang ginatulok sang bilog nga kalibutan sa diin naghalin ining kagaw nga naglapta kag nakapatay na sang 200 o kon nakapatay na sang sobra 400 na dito sa pungsod sang China kag may ara naman napatay dire sa pungsod Pilipinas. Balantayan ini nga balatian kabay pa mas temprano may ara na matukiban nga tambal paano pakig-awayan ining kagaw nga nagikan sa pungsod sang China. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, gamay it dalagko man, ari ang dugang nga pamagi sa pagpatinad ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha
libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sa 35 tub 45 dias kada ektarya. Apply kamo anom kabag unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, putas para patamis, sulfur, magnesium, calcium. Solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira ini. Magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainoswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, magigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0937-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa iyo
radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Pili ka mo. Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Morning, bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa mga merkado, morning. Kamusta matulutugnaw ang panahon, karon nga kaagahon. Suno sa pag-asa, duha pa ka semana, posible makabatyag kita sang katugnaw antes magsulod ang summer. Sa sini nga mga tinion, nagalabotyar ng aton patrol, nagapanilag na sa mga merkado, agod idulong sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning sa aton mga suki nga luyag magpamalaklon kag of course ang ginapangita ang isda subong still no medyo maninit sa gihapon Action Fred ang supply sang isda sa merkado
Subong sini Action Fred, ang mga available subong diriya amuni ang lubo-lubo, kung tigag pangita ka sa nagligad sang lubo-lubo. Subong Action Fred ari na si lubo-lubo pero mix lang ugalin. Pila subong si lubo-lubo mix? Lugo mix 120. 120 ang lukos mo ya. Away lugos. Ano yan? Lukos sining bulinaw. Oo. Pag 140. 140 ang bulinaw. Ang aloy, aloy, dagkot. Aloy mo ba? Oo, tagpila subong ang aloy mo? 180. 180. Pero may dagko pag dito sa kay Bibit kaginat. Dagko pag ito yan. Oo, super to. Anong tap? Kung super aloy pila na ya? Mga dala. 200 na na. 200 na super alloy. Okay, available mo subong. Ano ning available ni bulaw-bulaw gagmay tagpila siya subong. 180. 180. Bulaw-bulaw ni siya Action Fred. Pero gagmay lang, no? Sa kay kanto, kay Maymay. Si Ungi, gagmay ang mga lukos mo subong pre. Tagpila subong ang gagmay nga lukos. 160. 160 pero ang dagko ya. 300 ang lukos gagmay dagko kaya pero ang gagmay 160 available ya pa subong ripagit pangros no ang pangros mo subong tagpila pre 200 Japon 200 Japon bulaw-bulaw mi nga dagko ya ano regular size no pila 180 bulaw-bulaw ni Action Fred nga regular sa pihak si Ungi ito ang ato niya na soryaan kag Action Fred no may panalagko pero isa lang gid ang supply sang panalagko tanggigi lang gid ni siya Action Fred pero pamangkuton tabi bisan isa lang ang supply niya pero daw dako man ni siya kayo no ang tangigi mo subong parene tagpila subong ang tangigi ta pila ang tangigi 400 Japon 400 sa gihapon no okay 400 ang kondeo may kali naglakat tong kagiyaman sining piyak reaction Fred nga ang karaho supong kagina nagpamangkot-mangkot sa iya kung sa kakaron pila na ang lakat kag presyo sang karaho nagmahal gyapon Action Fred kunti kahapon karaho 160 subong 180 na ang presyo sang Action Alvin, yes Action may Fred kasag. kasag subong wala nagpakita way kaya kasag subong aga Action Fred Magulo adlaw pa na, guro mga alas 6, alas 7, amo na pag-abot sang kasag, pasayan. Pasayan, may Action Fred, no? Ang pasayan, ang small ni siya, 240. Pero may duro dagko, Action Fred. Tudlo, nakadagko. Ang low-cost kagina dito sa kay Bibit is 300. Ang amo ng presyo sa giya sining low-cost subong aga. Kunti, amo lang niyang kalabanan. Balagya subong. Kunti ang nagligat to Action Fred, kunti may sa lubo-lubo, the best nga kung may lubo. Di ba? Kanto kita sa utanan, bala kay Toto. To, may pangadi, mga utanon mo diriyo, tag pila subong, ang pila ka mga, may lupo ka? Ay, kulitis lang ang ari diri subong. Pwede ni siya Action Fred, no? Kumain na ng kulitis, Tag pila subong ang kulitis mo? 60 ang kilo. Pero makabaka lang yapon sa pulo-pulo, 15. Pwede Action Fred, atado. Pwede ka bakal pulo, pwede ka bakal 15. At least, way gidya, no? Ang mga available mo subong sa mga utan is talong. Ang talong mo subong tagpila? 80 ang kilo. 80 ang kilo. Available pag ito, best pag ito sa Action Fred, baktan tagiguro, kay kumuutan na. Ari ni kalabasa, subong tagpila na subong ang kalabasa mo? Kalabasa, ariyo, dagko na kayong pulo ka piso. Dagko na siya. Pero baklon mo kaya bilog niya, ang kilo siya, mahal na. Hindi, brato na brato na gani. siya, subong. Okay. Pulo ay na 15 ang kilo. 15 ang kilo. Pero atado yan. Atado pulo ka pisos. Okay. Kadagko naman ang iwa mo. Kumusta subong ang presyo sa aton siling nga mga panakot? Ahos mo pulo, subong pila? Ang ahos subong, medyo nagtaas naman siya sa Bombay. Kaya ang Bombay nagpanaog, sobra na lang 100. So, ang ahos naman, sobra 100. Lapit naman siya, 200 kay 160 na subong ang repilay sa ahos. Ahos. 145 ang kapital. 145. So, gadalagan ka na 160 kada kilo, be? Okay, 160. Pero ang kapital mo sa ahos siya, asa ang Bombay gali? Ang Bombay
Bisaya, ang retail subong ya 180, 190. Oo. Depende po sa klase. Ah. May ara pa gid nubo ang hawlan. Okay. Pero ang hiling puti mo yang Ang puti subong ya 80 ang Ah, kilo, may kilo nubo siya. Oo, mas napado siya ikumpara mo pula. Okay. Yes, si Toto Action Friend, no? Anyway, iniya panakot, kaya mas importante man siya kagalabanan ginapangita sa nga atong sining mga kauturan Action Friend ning mga panakot. Oy, by the way, Action Friend, aga pa pag-api kami ni Nini, siling ni Nini. Nini Pato? Oo. Siling niya absensya bila kadlaw kay sa gani madlawan siya kay kisa ga duty ng galing sa Action Friend, no? Kung aga may panahon man nga kung damo lalasaon damo na bala mga baboy bala Action Friend kag karne amo ni ang iya nga kasabi nga ginahimo kung kaagahon. Istorya man kami ni Sir Ruben Casipi, ang supply tasang isda, 3 ka supplier gikan sa Dulid. May ara man sa inubaan sa panalagko pero galing kiti maninit ang supply, especially ang mga nagdululong ka sa area naman sang Sibukaw, Barangay Banago. So medyo maninit Action Friend, no? Basi maguro adlaw ari na ang pila ka mga isda kag mag-abot na, no? At least para may husto nga supply kag ti husto nga nang ginapangita bala sang ato sining mga kauturan kag klase sang isda makita na subong aga. So for Action Friend, amo ning pinaka latest presyo, no, sang nagapangunang isda sa Burgos Public Market, including na diri ang panakot. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Kapon, gapangita ko lubo-lubo. Nami bla pamalhan ng lubo-lubo. Pagtapos ulo kagingaw bla. Butangan mo lupo ini kani kulitis. So sa pagganami to, gawa mo nang ginapulo pangita sa ginawa ko ng pagbakit ng blaga so asopa. Higop ka sa baw. So sa pagganamit, wala tupong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Oy, sa aton mga kauturan, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag akseptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic nila. Importante, makabakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone, ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon, maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kag kaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang life daw sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Yan na, ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Aber, diri kita sa mga balita naton sa Kapitolyo. Mga bulutuan gid pangabay ni Vice Gobernador Ferrer, edukahon ang mga estudyante sa coronavirus. Detalye sini, upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Balita Kapitolyo. Aksyon Marlon, please go ahead. Luyang pangabayon ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer ang mga balutuan dari sa Negros Occidental. Pagi sila sa nga principal o kon manunudlo nga edukahon ang ilang mga estudyante may kantaran sa siring ginakabalag-an nga novel coronavirus. Ini ang ginapalayag ni Ferrer matapos ang regular nga sesyon sang Sangguniang Panaluwigan kahapon sa Kapitolyo Provincial. Nagapati si Ferrer nga dako ang mabulig sini para nga maintindihan gid sang maayo sang mga estudyante o kon pati kabataan kung nano ang epekto nga madala sang sining ginakabalag-an nga virus. Yari si Vice Governor Ferrer. Isa pa gid ang hinanota sa mga teachers, sa mga public school teachers and mga universities, sa mga schools nga kinahanglan aware man kita tudluan ta nga aton kabataan kay ina sila susceptible man sa kakuan kung hindi ta sila pag-i-educate. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlos Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 12-23. Una nga bula, resulta 12 kag 23. Second draw, ikadua nga bula, 17-37. Ikadua nga bula, resulta 17 kag 37. Third draw, ikatatlo nga bula, 20-15. Ikatatlo nga bula, resulta 20 kag 15. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
Iya namon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsag ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon nga ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo, ipa-action mo. May dapat pahibaloon, ipa-action mo. Mga panawagan, kag pagpahibalo, pili ka mo, ipa-action mo. Action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Ibalik ng report sa aton patrol sa sini nga mga tinion, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, unsi tanan ka mga persona ang ginabulong matapos nga nagkala aksidente sa separado nga lugar sa siyudad sa Bacolod kag probinsya. Aksidente tanan sa Dalanon. Una diri nga biktima ginkilala kay Kenneth Coronado, 22 anyos, taga barangay Kamingawan sa siyudad sa Kabankalan. Siya ang nakaangkon sang pilas sa isini nga ulo kag kamot. Napilasan man si Ella Panungan, 19 anyos, nagapuyo ni siya sa Tagukwa naman sa siyudad sang Kabangkalan na makaangkon man sang pilas sa isini nga ulo kag kamot. Napilasan man ning si Emmy Dalida, 25 anyos, taga barangay Bantayan sa siyudad sang Kabangkalan nga nakaangkon man sang pilas sa isini nga ulo kag tiil. Sa Records Regional Hospital, ining mga Kabangkalan, ining tatlo ka mga taga siyudad sang Kabangkalan ang naaksidente dira man sa area sang matab-ang siyudad sang Talisay at ubang lamalaksyon Fred sang Simplicio National High School. Diin hana na kuntani masakay ang mga biktima sa isa ka tricycle sang aksidente nga nabungguan sang single nga motor. Samtang sa area naman sang Villamonte na aksidente man ining tatlo ka mga persona nga kanday si Garcia, 30 anyos, nga may nakaangkon man sang pilas sa iya sining kamot kag tiil. Napilasan man ang iya sining live-in partner nga si Luis Catherine Hoxon, 32 anyos, may pilas sa ulo, injured man ang kamot sini kag tiil. Kang iya sining batang Zion Luis Garcia, 3 anyos, may pilas sa ulo. Nawining mga biktima action na Fred, sakay man sila sa tricycle kag aksidente man nga gin nagbunggo kung nagbaliskad bala action Fred ang gining tricycle. Samtang sa area naman sang sa Mansilingan, aksidente man si Richard Torres, 44 anyos, kag ini siya ang nakaangkon sang dako nga pila sa iya sining nga kamot na dislokar man ang iya sining nga kamot. Napilasan man ang iya sining nga upod nga si Vina Torres, may pilas sa ulo, kag ining si Mark Robenas, 32 anyos, kag nagapuyo sa barangay Mansilingan nga nakaangkon man sang pila sa isining nga ulo, kamot, guya, kag tiil. Records Regional Hospital ining mga biktima action Fred ang naaksidente o kung naaksidente nga nabungguan man sang salakyan. Samtang duha man ka mga persona ho sa area naman sang San Roque tangob ang ginabungguan man sang motor. Hindi sila amo kanday Arnel Harduque, 20 anyos, taga Purok San Roque, barangay Tangob, siyudad sa Bacolod. Kag si Mark Juliasa, 31 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Ining si Juliasa action Fred ang nakaangkon sang pila sa isining nga ulo, subong man sa iya sining nga tiil. Samtang ining si Hardoque ang nakaangkon sang pilas sa iya sining kamot, subong man sa magtimbang nga bahin sang iya sining nga tiil, may pilas man sa iya sining nga kilay. Ining duha action Fred hana na kuntani matabok sa pedestrian lane dara sa area sang San Roque tangob pang aksidente nga nabungguan man sang single nga motor. Amo ni sila action na Fred o kana amo ni ang balita gikan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Action Alvin. Yes sir. Duha lang kabagay na mga aksidente sa Dalanon. Duha kabagay, ang isa nagatabok, wala nagahalong. Ikaduha, posible haras-haras ng driver. Yes, isa pa na action na Fred, no? So, amuning balita gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, hindi gid magkalipat nga ang Santon Plus Herbal Capsule. Kagamay TC, isa ini the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo,
Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Sa aton mga kauturan, ang examination sa kabataan kapasulod naman, luwas nga balayran naman sa ginikanan, kinalan sulit man ang inabayad, kinalan taas man ang grado sa kabataan. Siningation ginapangabay naton kamo nga ginikanan, bakal kamo Dr. Alfred's Green Coffee. Nga paimno naton sining kabataan, kay gaabre ang ilang memorya, gapagsik sila, dawala sila ginakapoy, dawala sila ginatuyo. Hindi ka mo magkabalaka. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive nga kape. Maayo gid ini para sa kabataan, estudyante nga may examination. Para sa mga tigulang, ginikanan, kabataan, sampat gid ang Dr. Alfred's Green Coffee. Sa may mga diabetes, maayo gid kay man ini siya may natural sweetener, wala kalamay. So ang aton rekomendasyon, Dr. Alfred's Green Coffee. Tilawin ninyo, iniya gintunaan gini sa Amerika sang mga sayantipiko na diskubrihan nga kung berde pang kape, puwerte ka powerful sa iya natural antioxidant. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cherson Orway, second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Resulta sang luto pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
aron kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:26 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 3. Una kita, 658. Baw dako ng jackpot, 170 milyones, 170 million. Kombinasyon in any order, 22, 49, 42, 20, 45. Resulta sang 658, 22, 49, 42, 20, 40 kag 5. Sa ilo kita, 649, ang jackpot, 58 milyones, 58 million. Kombinasyon in any order, 32, 28, 43, 26, 16, 27. Resulta sang 649, 32, 28, 43, 26, 16 kag 27. Sa ilo kita sa ikatatlo, 642. Ang jackpot, 23 milyones, 23 million. Kombinasyon in any order, 20, 24, 25, 31, 3, 8. Resulta sang 642, 20, 24, 25, 31, 3 kag 8. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong Balita City Hall.
Bacolod Schools Division nag-isyo sang preventing measures nga ipatuman agud malikaw nga matapikan sang novel coronavirus. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May action Fred, nag-issue ang Schools Division Office diri sa may Bacolod City sang memorandum angot sa mga health protocol o preventive measures nga dapat ipatuman sa mga pampubliko kag pribado nga bulutuan action Fred angot ini sa 2019 novel coronavirus. Sa interview sa Action Radio ginpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent OIC Gladys Sales ang memo ang ginpanagtag na kahapon nga adlaw sa tanan nga public kag private school heads, principals kag iban pa nga natungdan. Nagtukod man action Fred ang DepEd sang Division Health Emergency Response Team. Suno kay Sales, preparado ang mga bulutuan sa syudad kag nakahibalo naman ang mga manunudlo sang ilang himuon sa tion nga may mga estudyante nga makitaan sang sintomas sang nCoV. Share din natin ang responders sa school. So educated man ang teacher naton parte dira kay may preparedness tayo sa mga emergency mo. So kabalo na sila sang ilang himuon. Gina-reiterate lang ni para guided sila. Dapat si Bacolod Schools Division Superintendent OIC Gladys Sales. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bangod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang reishi mushroom extract, mangosteen fruit extract plus vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa J7 na building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:37 na may tisi ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Amo ini siya ang nag-atipan sa inyong mata nga hindi ka manginharapon, hindi magkarap-karap ang panulok mo, hindi ka dali-dali latnan katarata kag glaucoma. So, atipanon ang mata, gamit kita, may tisi ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Agod matagaan, husto nga proteksyon ang aton mata. May tisi, ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya wala ni gabulag ang duwa gaupod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang may tisi pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man. Standard Time, las 5:47 na. Ari, baliros nagalaom nga hindi pagamiton sa mga kriminal ang face mask sa paghimo sang malain nga buluhaton. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. May action na Fred, nagalaom diri si Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo Director Police Colonel Romeo Baleros nga hindi pagimiton sa mga kriminal ang face mask para sa ilang sinimalain nga mga aktibidad. Sudok kay Baleros, posible nga may ara sa mga kriminal nga sakyan ang sitwasyon karon, ilabi na gid sa pag-usar sini sa mga tawo nga luyag nga proteksyonan ng ila sini kaugalingon gikan sa coronavirus. Action Fred. Apa nagapati direktor nga bisan mag-face mask pa ini sila, may mga bayo man nga pwede makuhaan sang ideya agon matudlo sila sang mga saksi. Nagwa lang ining information Action Fred kasunod sa halos nga nagausar na sa face mask ang publiko sa karon sa bugos nga Pilipinas bangod sinisambit iya nga balatian o kon virus. Bangod sini, luyag ni Baleros nga mas pabakuron pagid sang PNP ang ila sini monitoring kag paglibot-libot para malikaw sa numan nga kriminalidad. So, siguro, gagamitin din nila yun, but meron naman na tayong mga pang-ano sa kanila, pang-identify. Hanggang dito lang naman yan. No? Siguro, if the criminal perpetrate a crime and wearing face mask, but if the crime committed, then immediately the police arrest them through their yung suot nila, may identify natin. Inang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
ang pilihan. Pagdayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Diri kita, mga blatter entry, nabalhag opisyal sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon na Fred, dismayado ining 25 anyos nga lalaki matapos nga ginulaman sang cellphone sang isa ka Plaza Boy. Pero ang Plaza Boy Action Fred nagpalagyo ang tagreklamo diri kilala kay Christopher Gonzaga. 25 anyos, nagapuyo ni siya sa Purukdugan, Barangay 10. Diri sa siyudad sang Bacolod ang nagpa-record man sa police station number 1 sa diin sa aligasyon sang tagreklamo. Samtang ang ining tagreklamo yara sa tubang balasang katedral sa San Sebastian Cathedral. Isa ka wala makilalang lalaki. Isa ka Plaza Boy ba lang nagpalapit siya kay siling niya mahudam siya sang cellphone kay may tawgan siya asusta kay dugay-dugay action Fred wala na ginbalik ang ining cellphone kay ang suspect ya nagpalagyo. Dugang pagid nga balita ginakawatan man si Carlo Sampong nagapuyo ni siya sa Barangay Sumag Siyudad sa Bacolod sa din sa algasyon man sang tagreklamo. Samtang yara sa saya sining truck sa nakapark sa area sang San Juan, Barangay 14 Siyudad sang Bacolod. Na-discoveryhan sining ang iya sining backpack action Fred. Ang gingkawat man sang wala makilala nga tagpangawat diin ang iya sining backpack ang may unod. Kwarta 1,000 ka pesos, cellphone kag iban pa nga importante nga pagkabutang. Aksyon, Alvin? Yes, sir. Dawala dakpanay siya bo? Wala subong dakpanay sang Shabu Action Fred. Doon naglino nga Bacolod, no? Dumayo, no? Mayo ni siya Action Fred. Actually, mayo nga patimaan. Actually, kahapon, may ari man dinakpanay ang mga katapo sa mga kapulisan, especially sa station number 6. Ang grupo bala ni Captain Elmer Bonilla, galing kay medyo nubo siya, 10,000 ang bilisang Shabu. At least, ginagmay na lang, no? Hindi pares ang nagligat to Action Fred. Dagko gito ya, mga nagligat to bulan to, 18 milyones. Pila ka kadalagko nga mga Shabu ang na-recover pero subong hadlok na mapalik siya Shabu. Illegal gambling, bugoy kag tumbo, ula dakpanay? Negative subong. Oo, way bugoy, wala tong is. Nagligat to si Mana. Ay, nagligat to doon ni Action Fred. Kaon man to, damo to nagkaladakpan doon. Si man to silang nagkaladakpan sa illegal nga sugal. Ini ba lang bulang o kon lusok sa area sang Villamonte. Medyo konsubong, no? Ti sa mga kapulisan. Sa ako man sa paglibo to galing kay tinatimingan hindi sila ka-timing, no? Sa mga nagadaso sang illegal nga druga, ang mga nag-engage sa illegal nga sugal, pero this time, mga kawatan, nagalambiyong siyudad sa Bacolod. Paman ang balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna lasais. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.